Ang matuod nga pagsimba o kon pag-worship sa Ginoo dapat naton hibaluon kag dapat naton tun-an. Kaya mo ini ang plano sa Ginoo para sa aton agud mahimaya naton ang iyang ngalan. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagbusisi sa atong leksyon sa eskwela sabatika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, ang inyo masunson nga host. Kag sa siningation, mayari ako duha ka mga upod subong, mga kababaynan, aton mga maestra, aton mga professors diri sa aton nga School of Arts, Sciences and Education diri sa CPAC. Ang akon una ipakilala sa inyo si Ma'am Ruby Tonyakaw Campos, originally coming from Samar, pero ari na siya subong diri nagatit sa aton nga English department sa aton nga SASED or School of Arts, Sciences and Education. Siya mga kauturan batid na kag seasoned teacher sa education. Gani ang atong leksyon subong is about education. That's why I invited these ladies with me because kabalo ako mga kauturan nga may share, may kahatag sila sa aton sa sini nga tion. Ma'am Ruby, mayong adlaw sa imo. Ngayong adlaw man, Pastor. Ari ako, subong adlaw, malipayon, nagabulig sa aton nga diskasyon sa sini nga adlaw. Nalipay gid ako, Pastor, nga Yes. kabahin ako sini nga diskusyon naton subong. Yes, mga kauturan, si Ma'am Ruby, originally from Samar, waray-waray, but she will try to speak in Ilonggo. Dugay naman siya diri, pila na sa katuig diri sa Kailongguhan. But if in case makahambal siya sang Cebuano o kung waray taga Leyte, let's just accept her presentation mga kauturan ba at ako na kay balo nga aton gid mahangpan aton siya mainsindihan despite hindi gid pure nga Ilonggo ang iyang gamiton karon. Ang ikadua na kon nga pakilala sa inyo, originally from Romblon pero dugay na diri mga kauturan sa Kailongguhan, sa siya sang mga professors naton sa School of Arts, Sciences and Education, and siya ang coordinator sang Filipino Majors mga kauturan. Wala sang iban si Ma'am Allen Gabotero Amarelia. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Nalipay gid ako nga invite niyo ulit ako para makibulig sa pag-discuss ang aton lesson subong adlaw. Yes, mga kauturan. Another naman nga import naton si Ma'am Allen mga kauturan from Romblon. So, Romblon lalanon ng ilang hinabalan. But they would prefer to speak in Tagalog. That's why siguro aton karon dugay mabatian siya nga may mga halo siya nga mga Tagalog. But anyway, kita tanan nga mga Ilonggo can understand Tagalog. Okay, so Ma'am Ruby, Ma'am Allen, salamat gid sa inyong pag-acceptar sini nga challenge. Kag ako nakahibalo nga this is not easy but nevertheless magamit din kita sang Ginoo sa sini nga adlaw. Apang sa hindi pa mga kauturan, ako na naitamyawon ining aton mga kauturan nga masunson suportar gid sang aton nga programa ang pagtuon subong. Si Sir Noel Salazar dira sa may La Carlota, si Sir Noli and Mrs. Arban sa Bacolod Central Church, si Brother Clark and Mrs. Clark Estima dira sa New Central
Adventist Church sa Central La Carlota. Ako man pasalamatan ining mga katawhan sa luyo sining aton nga kameras. Si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elberay Tapaya, si Sir Rodel Vargas, si Roel Largado, si Sir Dan Manong, kag si Sir Ryan Cosi. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Kag akong ginatamiyo ang aton mga kailungguhan dira sa Southern Mindanao, sa may General Santos City, Coronadal City, sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag sa mga provinces dira sa Davao, kag sa Northern Mindanao. Aton man mga kauturan sa Romblon, sa Palawan, sa may Masbate, sa Leyte, sa Samar Provinces, Leyte Provinces, mga kauturan naton nga mga Ilonggo, kami nagatamyaw kag nagahatag pagpakamayo sa inyo nga tanan. Okay, ari na kita Ma'am Allen kag Ma'am Ruby sa Leksyon 7, Worship in Education. Ang pagsimba pinagi sa pagtuon. Sa hindi pa ako na pangabayon si Ma'am Allen, apang sa hindi pagali si Ma'am Allen magbasa, aton na duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigid nga tiyon, maluluyo namon nga amay, nagapalapit kami sa imo, nagapasalamat nga ikaw naman magahatag sa amon sini nga kahigayunan sa pag-review kag sa pagtuon sang leksyon sa sini nga semana. Kabay pang ang balaan nga Espiritu magaupod sa amon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Allen sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa 1 Kronika kapitulo 16 kag bersikulo 29. Nagasiling, ipahanungod sa Ginoo ang himaya nga nagakaigo sa iya ngalan, dala kamo sing halad kag kadto sa atubangan niya. Simbaha ang Ginoo sa balaan nga pagpanapot. Amen. Amen. Kanami sa aton sadsaran nga teksto. Yes, Ma'am Allen and Ma'am Ruby, ang aton nga leksyon subong leksyon 7, Worship in Education. Ang aton nga introduction nagahambal sa aton nga kita nga katawhan. Ang tao na natuga with an instinct or with an inherent spirit or act of worshiping supreme being. Na gani ina nga klase sang espiritu sang tao dapat gid tudloan, giyahan kay base magtalang ang tao kag magsimba sa mga butang o kon sa iban nga mga Dios o Dios. That's why ang aton nga leksyon subong worship in education. That instinct in man, the inborn ara na pagkatao naton, ara na nadaan nga klase sang huna-huna sa aton sa pagkilala sang supreme, sang dako-dako sa aton nga dapat naton isimbahon. Yes, Ma'am Ruby, ano ang imong makadugang diri sina nga ideya? Tuod na pastor, kita gid nga mga tao may ara gid kita ya gina-worship bisan ano ang ara na gid sa aton ba nga ma-worship kita sa something. Hindi gid mapugnan. Kay ara gid na sa aton. Ang problema lang dira usahay basi ang aton nga gina-worship iba na. Iba na, hindi ang So kinahanglan nga giyahan gid kita kanami. sang maayo nga ano good ang tama nga worship ta. I-worship o simbahon. Yeah, kanami sa imo gigamit nga word, Ma'am, giyahan. And that's it, guided. Giyahan ang isa ka tawo kung ano ang dapat nga iya pagasimbahon. Yes, Ma'am Allen, ano pang imo madugang? May nabasa ako, Pastor, na sila isang isa ka author na ginhatag sa aton ang language. Ano ang language sa Ilonggo, Pastor? Pululungon. Ang pululungon, ginhatag sa aton sa Ginoo para daw kita maka-worship sa iya bisan anong oras. Yeah. So, very important ang language, ang pululungon, kay amo na ang ginagamit naton sa pag-worship sa iya. Kag ang isa pa,
kung ga-worship kita, dapat upod man kuno ang good deeds. Good deeds. Ang aton mayo nga buhat. Maayo nga Yes, buhat. kanami ma'am sa imo nga punto nga kita we are gifted with words, with language nga wala na iya sa other created beings. Correct. Ara lang sa aton. Te ano ang intention sina nga ginhatag sang Ginoo na sa aton gintagaan kita sina nga dulot o kon gifts sang Ginoo. Wala na sa iban nga mga sapat, wala na sa tanom, wala na. It's only human being. Human being. So may tuyo ang Ginoo sina. And that's what we will try to explore as we go on with our lesson. Nga dapat ina nga pululungon, ina nga gift of speech kin dapat gid Magamit. mag-guidean, magiyahan, okay, through education. Okay. Yes, ari kita sa aton leksyon sa Sunday nga leksyon. Yes, we all worship something. Na amo na is aton nato na kon sa introduction. Yes, ma'am, alin may kadugang pagid ka sa aton nga Sunday nga leksyon. We all worship something. Nagasimba kita sa mga butang. Sa atong introduction, di ba ginhambal nga gintugat ta sang Ginoo para mag-worship sa iya. Yes, yes. So ano yung something, that something na dapat aton i-worship. So ang isa ka experience dire ang sa Daniel 3, di ba pastor? Yes, ang yes. three friends Yes, ni Daniel. So makita naton dito sa ila experience na because of what they have experienced na wala sila nagsunod sa pag-worship dito sa image na ginapa-worship sa ila. So may ara na ginpakita sila sa aton. And number 1, only God is worthy of worship. Yep. Ang Ginoo lang gid. Number 2, they took ang Exodus 20, 4 to 6, daw sa ila gid heart. Naintindihan gid nila kung anong ibig sabihin sang Exodus 24:6. And because of that, na wala sila nag-worship dito sa image, naka-witness sila sa thousands of Yep. people. And that's correct. Yes, ma'am, may kadugang ka, ma'am. Ruby. Oo, pastor, tinuod din na. Ang atong leksyon, naghambal diri nga kung ano ang gina-focus ta. Diin ang aton attention na focus, amo gali na ang ginasimba ta. Simbata. So kung dira gid gibutang mo ang imot tagipusoon, Yeah. ang imo nga panghuna-huna, tanan na lang nakafocus dira, that is what we call we worship that object. Yeah. Tapos ang worship gali pastor sa istorya to ni Daniel kag sa iyang mga friends, Yeah. nakuha ko man dito nga punto nga is unconditional. No? Kay di ba naghambal si Daniel nga hari ni Nebuchadnezzar, kami nagtuo nga luwason kami sa amon nga Dios. Pero kung hindi man hindi Padayon gihapon gyapon kami, hindi gihapon kami mabaw sa imo nga imahin. Yep. Wag ka nami gid Nami. pastor. Yes. Ma'am, kung aton padaluman ina, hindi lang na nga nagwa dayon sa ila mo. Ina nga klase sang ideya, ina nga klase sang convection, hindi lang na nga nagwa na siya. Yes. It has the beginning. Nga, kung aton gid reason, na-train gid ini sila dito sa ila ginikanan sang una. Correct. Nga ang ilang family must be, they must be taught by their parents o natudluan sila sa ila ginikanan to worship the true God, kagintagaan sila sang saktong giya, saktong nga modeling, nga kung magwa sila, carry over ina nila nga mga pagtudlo. Kay kung hindi naton matudloan naton mga kabataan sa pagsakto nga pagsimba, sakto nga paghimo, sakto nga pamatasan, pagwa nila, dala nila na ang ilang natunan o kung wala natunan sa sulod sang balay. Ang isa ka bata nga matinahuron sa sulod sang balay, pagwa niya sa iya balay, matinahuron gina siya. Correct. Yeah. So ini si Daniel, si Shadrach, si Meshach, kag si Abednego, ako nagapati nga gintuduan sila sang ila ginikanan sa sulod sang balay sa pagsimba sang sakto nga pagsimba. That's why sang sagwa na sila, they stand alone, independent sila, na carry over nila ina nga klase sang truth kind of
worship. Yes, Ma'am Alin, may kadugang pag Ang isa pa sa nakita ko, natun-an ko dire sa three friends, pastor, is hambal gani dire their willingness to die. Die, No? yeah. Ang willingness nila na magpakamatay. magpakamatay bisan pero it's still a part of worship gali Yeah. gihapon, pastor. Kagka nami gidya nga ako yaga pag ting aton nga leksyon karon is education mo in worship. Sa aton pa ang ilang ginikanan gin-train sila, gin-educate sila sa proper worship kag the kind of God nga imo worship on. Yes, Ma'am Ruby. Tuod, pastor. Sa aton pagali, pastor, si Daniel kagang iya nga mga friends na himo adto nila tungod kay sila gid natudluan, na edukar sa ilang mga ginikanan, diin man na naghalin dito pa sa ila mismo nga balay, balay. sa ila nga puloy-anan, kay hindi na siya mag-automatic lang. Automatic ya kanami sa Oh, hindi lang mag-automatic na nga magwa lang nga amo na ang ilang nga ano, kung waay gina sila na it became their habit already because they were educated by their parents. kanami ma'am sa imo Na-educate word gid habit. sila. Kung ang tao gali pastor ma-educate sang maayo, bisan diin pa na siya magkadto. Imagine in that time wala na ang parents dito ni Wala Daniel. Wala na mama papa nga magpahinomdom sa ila. They were on their own. Yeah. Kag-ara sila sa lugar nga mga hidden. Yeah. Mga Kristohanon ang mga tao. Pero nagwa gid ang ila nga automatically nga kung ano gud ang ilang nga conviction, Yep. amo gid ang ilang ginbuhat. Yeah. Tungod kay na-edukar yes, ma'am. Kanami sa imo nga punto nga at least halin gid silang panimalay. Now, let's go to Monday. Amo na siya. Oo. Nga ang Monday, nga ang aton mga kabataan at home we will start the true worship, and then sa community amo ni siya ang ginhimo sa mga Israelinon. Yes, Ma'am Allen. Anong imo nakita sa aton nga Monday nga leksyon? Sa Monday nga election, pastor, gina-remind sa aton, especially sa mga parents, na itudlo gid, Yes. itudlo gid tell the story, no? I-story gid sa mga bata kung ano ka-deep ang paghigugma sang Ginoo sa aton. Tapos dapat i-tell man naton daw ang story sa mga bata, like the experience of the Israelites na nag-disobey sila, wala sila nagsunod sa commandments, wala sila nagsunod kay Moses. So anong nangyari sa ila? So para mabalaan man sa aton mga bata at this time na kung hindi kita mag-obey sa kung anong ginatudlo sa mga parents, no, sa mga pastor, kag especially mag-obey sa 10 commandments, may mga konsekwensya na mangyari sa aton. Yeah. Yes, Ma'am Ruby. Ano pa gid Oo. Ang diri sa Monday, pastor, nakita ko nga pagtudlo gali sa aton mga bata, upod sini ang pagkanta. Naghambal diri songs, no? Songs, mga words, songs of praise. Praise. So ang pagtudlo sa aton mga bata, pag-edukar ta sa ila, hindi lang siya nga words. Bisan pa sa ginakanta naton. Part ina sa pag-educate sa ila. San o kita magakanta? 'Di ba, mga kauturan? May panahon nga magkanta kita, kaupod ta ang mga bata. Ina na siya nga pangakantahon naton. Kabahin na ina sa edukasyon nga ginatawag kung gusto naton nga matrain ang aton nga kabataan. Yep. Mga utod ang kanta, masiling naton nga daw kakanta-kanta lang na, but there is education in song, in singing. Repetition na siya, mamo. And the best way to teach is repetition, di ba? Sa una mo ginaya, basa gina sila sang 10 commandments, repeat na ya, repeat from morning up to afternoon, up to night time, repeat because that's it, masalsal gina sa imo utok sa lintipatakan mo kung imo na i-repeaton mo. That's why kita gani sa estudyante pakita magtuon kita repetition ginaya, pero may gina-repeat nimo kapila nimo Rizal was born on June 19. Rizal was born on June 19. Rizal was born on June 19. Agud to nga hindi mo malipat. And that's the same as song. Kahit yung kanta balik-balik mo na kanta,
and the lyrics of the song will always remind you. And this is it. One of the ways of the Israelite teaching their children is through song. Praises. And then isa pagid, nga hindi sila malipat kung ano ginhimo sang Ginoo sa ilang nga mga kaluluhan sa una. Kay isa sang manami man nga leksyon is history. Ano ang ginhimo, okay? Na ti ang aton gani kabataan kung kaisa gani kabalo sila nga ay si Papa gali ning gapahid sang buli ko, si Mama gali amo ning amo ni, and then they will cherish that one. Ila ginaman duman. That's why mabalik gina iya nga kung may ara na sila nga mga chance to pay back, ila ginadumdumon pa. Ginbay ko ni kay ikaw gali ang gapahid sang akon sang una. Te salamat gid pa ha, hindi gid ko malipad sina. And they will cherish that kind of idea. Wala nakikita panahon, ma'am. Ari kita sa aton nga Tuesday. Yeah. In the spirit of truth. Ma'am, alin ako ni ikaw tagaan sang una nga punto. In spirit and in truth, gin-explain dire pastor na pag magsimba kita in spirit and in Yes. truth daw, ano ang hambal, dapat there is already the love of God sa aton heart, ara na ang paghigugma sang Ginoo, na-experience na naton, may ara na kita close relationship with the Lord pag ginahambal naton na worshiping in spirit. Now there is close relationship sa Ginoo, kay through that dira makita na there is already the purification sa aton puso, may purification na pagkatapos na bayluhan na pati ang aton mga panghuna-huna. Yeah. Yes. Okay. Ini ang aton nga Ma'am Ruby, before I will give you the time. Ini ang aton nga Tuesday sa aton nga Martes nga leksyon, in spirit and in truth. Ang isang aton leksyon nagahatag sa perspective o kon sa experience sang babae nga woman at the wheel, atong nakita ni Jesus nga babae nga Samaritanon nga babae nga nagdebate ang babae sa iya, kamo mga Hudiyo mangayo ka tubig sa akon, siling ni Jesus, pwede mo kung matagaan tubig, mainom lang ko. Na nayanghag ang babae, oh Hudiyo ka, mangayo ka sa akong tubig. Ti wala yan nagapakig-angot ang Hudiyo kag mga Samaritan mo. Oh, ti isa pagid nga ginhambal iya sang babae nga kamo nga mga Hudiyo gasimba kamo dito sa Jerusalem. Kami ya nga amon mga kaluluhan gasimba sining bukid ni sang Gerizim, amon na diri ang amon ginasimba. We make this mountain holy. Dra kami nagasimba gin sabat si ni Jesus. A time will come nga hindi na ang place ang importante nga magsimba kita sa kamaturan kag sa espiritu, and that is acceptable before God. Ma'am, can you elaborate some more about that? So, mahambal kita, pastor, nga sa espiritu kag sa kamatuoran. Focus ko dira sa kamatuoran. Kamatuoran, meaning, kung magsimba kita, ang aton gid, siguraduhon nga ang aton ginasimba, tama. Tama. Hindi lang nga bisan ano, Mm-mm. kay truth mo. Mm-mm. Tama. That means tama ang doktrina nga ginagamit mo, ginapatihan mo. Hindi lang bisan ano da nga mga laton-laton lang. Hindi lang mga kay hambal niya, tradisyon, amo ni. Ang kamatuoran gid, importante na mga kauturan nga ano kita, kung may gipatihan kita, arang tinuod gid. Hindi lang palaton-laton. Yes, and that's correct, ma'am. Kanami man sa imong punto, ma'am Allen, kanami man to sa imong punto. Nga ang punto diri nga si Jesus nag-direct sang una-una sining babae, sang Samaritan woman, nga kinahanglan hindi ang place importante. Kay bisan sa puno ka lang sang mangga o kung dako man nga cathedral, it does not matter. As long nga, Ma'am Ruby, imong ginambal, we will worship the truth. Ang kamaturan, ang matuod nga doktrina, ang matuod nga pagtudlo halin sa Biblia, kag matuod nga Dios nga atong ginasimba. Ti bisan ano kadako sang cathedral, ano kadako sina nga lugar,
Okay. Kung ang imo ginasimba hindi mato, that's still useless. Kag bisan diin ka nga lugar, the place does not matter. Sa Mika ka man, sa Europe ka man, sa Manila ka man, o kung diri ka man Puno sa sa Negros, kahoy. o bisan diin ka man does not matter before God. But you have to worship in truth and in spirit because God is spirit. So, ara sa espiritu naton nga pagsimba, and that is right education in worship. Yes, ma'am. Alin. Ang nakita ko man, isa pa sa nakita ko dire pastor, 'di ba si Jesus gin expose niya ang mga illicit relationships ng babae. Oo. Pero ang ano sa babae kay iya ginlain ang topic. Yung topic yan. Pero nagkaroon man ng opportunity si Jesus na i-explain kung ano gid ang Yeah. true True worship. worship. Yes. Kanami. Kanami, ma'am Semo. Okay. Beauty and holiness. Okay. Ang isa ka punto diri nga ang mga Israelinon, ma'am, ang ila gid nga kamo man ni ang mga Israelinon ginakusar sa babae nga Samaritanon, kamo nga Israel nga mga Israelinon, kamo nga mga Hudiyo, ang dito ang inyo ya ang Jerusalem, ang templo nyo to, amo ang pinakabalaan nyo, and that's correct. Kaya isang una pagwa nila sa Egypto, God emphasized to them that this sanctuary is the dwelling place of God, and that's correct. We cannot blame the Jews. But apang silang ni Jesus, a time will come nga ang lugar hindi na importante. Ang aton lang nga pagsimba sa espiritu kag kamaturan. Okay. So, ang diri ma'am nga punto nga sa ilang nga pagsimba, sa ilang nga pagpatawad sa pangsala, di grabe gid ma'am siguro pananindog gid ang ilang mga balahibo sang magatubang sila sa sanktuaryo, thinking nga ara ang Ginoo dira sa sulod. Among ba na bala may dagko kita nga bisita nga grabe gid ang aton nga pag repair kay ti ipos kamo kay may bisita dira na ti amo man na ang attitude sa mga Hudiyo sa una kag mga Israelinon nga ang templo ara da sa to nga the dwelling place of God. Isa man na ma'am nga aton dapat itudlo sa aton mga kabataan. Nga every time they will get inside the church. They have to respect just like what the Israelite had been doing in the past. Yes, Ma'am Ruby. Yeah. Tuod gina pastor. Kinahanglan ta gid na ma-emphasize sa aton mga batanon, mga bata, mga anak, mga estudyante ang reverence nga ginatawag kung diin kita ara ang Ginoo, that is a holy place. Tapos isa pa gid pastor, beauty of holiness. O itudlo tagid sa aton mga bata, ang mga kabataan, mga young people. Ako mag-worship gali kita, ang imo nga mind and hearts should be holy. Paano na? It should be the right mind, the right heart. Meaning, wala gid sila dira nga tinaguan bala nga malain. Kaya hindi gali na tama nga mag-worship kita, mag-alagad kita sa Ginoo, pero ang aton heart corrupt, may ginahuna-huna kita nga malain, ngadto sa aton isig katao. So, in that, hindi na gali na matawag nga beauty and holiness. Kung malain ang aton nga panghuna-huna, pero nagasimba lang kita. Pero ang aton heart, it's not right. Our mind is not right. Yeah. Itudlo tagida sa aton mga kabataan, pastor. Yes, and that's kanami. Ma'am Allen, Diri lang gid pastor na intindihan ko sa pagbasa ko sa lesson na ang meaning gali isang beauty of holiness. The beauty of holiness kay gina-compare diri ang pagsimba sang iban nga mga tawo, Yes. especially sa unang panahon kag sa aton. Kay they are worshiping sang mga inanimate na mga bagay pagkatapos bisan ilang mga bata ila ginahalad. ang mga acts nila is mga last, no? Para lang magsimba sa imahe or image. Pero makita naton ang contrast kung paano kita dapat magsimba sa Ginoo. Wala siya ga-require na ipang halad naton mga bata o kung hindi ta magbayo dira kung gasimba, no?
lain ang ang gina-require sa aton sang Ginoo. Yeah. Sa heart gid naton dapat. That's why ma'am kanami gidya magsimba kita nga formal gid bala. Kay makita naton ang beauty, no? Correct. It's not only the physical beauty but even the aesthetic beauty, beauty in the mind. Yes. Nga makita mo dira ngay kanami ka formal sa iya. Kag hindi lang ordinary bala nga casual dress. Nga amo lang gyapon makita mo sa ordinary days, amo man makita mo sa special day nga day of worship. Yeah. That's why there must be a distinction. There must be a difference so that we can see the difference and the beauty of our worship. That's why ginatawag beauty of holiness. Nga, holy kita, ina nga bayo, pang simba na niya. Special. Pang lagaw. Dira mo makita, dira mo madiparahan ang kanami katahom sang pagkabalaan, beauty of holiness. Wala na gid kita panahon mga kauturan. Ang aton lang nga Thursday nga leksyon nagahambal siya mga kauturan sang adultery ganini siya In adultery and education. Idolatry, I mean, in education. Idolatry. Yung pagsimba sa lain nga Dios. Okay, ang isa di ka punto ang istorya sa mga disipulos ni Kristo nga ginakusar sila sa mga Hudiyo kag mga Pariseo nga ang imo mga tawo nagakaon nga wala ka panghugas sang kamot. Okay, so siling ni Jesus, kamo bala ginapakadako nyo ang tradisyon, ang mga pinalaton-laton nga sugid, ang inyo nga mga kaluluhan kung anong ginahimo nila, di ginadisregard nyo ang kasuguan kag ang kamaturan. Kabay pa mga kauturan nga aton ininaintindihan na aton nga leksyon way nakita panahon. I will be asking Ma'am Ruby sa iyang last word. Yes, ma'am. Sa akong diri pastor na hinumduman ko ang aton nga leksyon nga sa Exodus Deuteronomy chapter 6 gi-emphasize gidira nga ang pag-edukar especially sa 6:7 chapter 6 verse 7 Yes, ma'am. ang importante ang pag-edukar sa atong mga bata pagtudlo sa ila sa pulong sa Ginoo diligently. Ang diligently gali nga word dira pastor kung mag-edukar kita o maukod kikita ko sa Grigo nga pinulungan is sharpen daw nagabaid ka basang kutsilyo. So meaning ipadulot mo gid. Very important mga ginikanan nga aton ini buhaton sa aton mga kabataan samtang kita magatudlo sa ila paano naton i-worship ang Ginoo. Maedukar gid naton ang mga bata. Samtang ara pa sila sa aton mga puder. Yep. No? Kanami. Importante na siya. Ang amo gini ang gusto ko nga ma-emphasize Amen. sa aton nga leksyon. Yes, ma'am. Yan, Ma'am Allen, last word, ma'am. Ang gusto ko man ma-emphasize pastor especially sa mga parents na dapat mabalaan gid naton kung ano gid ang story, no? Ang history, mabalaan gid dapat naton kay hindi wala kita matudlo sa aton mga bata kung kita mismo wala kabalo sang story sang Ginoo kag sa mga Israelites ang una tanan from Genesis up to the Revelation dapat mabalaan gid naton kag maitudlo naton sa aton mga bata kay we have the responsibility na itudlo sa aton mga bata kay ang aton mga bata dapat maitudlo man nila sa next generation. Yes. Kanami, mga kauturan, ang atong leksyon subong worship in education. Nga kita gintagaan sang Ginoo sang inborn nga huna-huna nga magsimba dapat aton tudluan ang aton utok ang aton kaugalingon sang matuod nga pagsimba ang aton man mga kabataan aton man tudluan sila paano magsimba paano kag sino ang ila simba kag kun ano ang kamaturan amo na nga nagdilanto o kon successful atong mga abyan ni Daniel kag si Daniel tungod nga ang ila ginikanan nagtudlo sa ila. So, sang paglakat, pagbiya na nila because one day, Ma'am Allen, Ma'am Ruby, hindi tawalan, one day we'll be separated from our children. Yes. Kag they will become independent. At least makatindog sila because we have taught them, nakatudloan naton sila sang sakto nga giya kung sinong ila simbahon.
Mga utod, wala ginamon siguro mahatag ang tanan tungod sang aton panahon tama kanubo. But kami nagapati ni Ma'am Ruby, ni Ma'am Allen nga amo nahatag ang mga major nga mga punto. Kag ang Dios magkapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Ma'am Ruby sa pagduko sa aton mga ulo sa aton closing prayer. Heavenly Father, we want to thank you for reminding us this morning that we need to teach ourselves, our children, our young people, who to worship and how to worship. Yes, Lord. May we continue to do this as we live in this world day by day, to have that responsibility to teach our children. In Jesus' name, amen. Amen.